Jerry Treñas magatambong sa Asia-Pacific Cities Alliance for Health Development Conference sa Bali, Indonesia. Samtang pagbaliga sa sidewalks ng syudad, pahanugutan, sumugod Disyembre 1. Nagapanghanda na si Mayor Jerry Treñas sa masunod nga out-of-the-country conference ng iya pasakupan. Sa Miyerkules, magatambong ang alkalde sa Asia-Pacific Cities Alliance for Health Development Conference sa Bali, Indonesia. Makaupo ni Mayor Treñas ang ibang pang city mayors gikan sa mga Asian countries. Lakip sa istoryahan ng mga best practices sa mga syudad kag kung paano ini mapatuman sa ibang pang syudad. Sa Wednesday, holiday, lakat ako sa gabi sa Bali, no? Ma-attend ko to sa conference ng Asia Pacific Cities Alliance for Health and Development. So we will be meeting with lain-lain man ng mga mayors sa Asia Pacific, sa Indonesia, sa Malaysia, sa iban pang mga cities, no? I will be there for 2 days, December 1 2. Hindi ini ang unang kahigayunan nga nagtambong ang alkalde sa isa ka international conference. Bagon sa nagligad ka Setyembre, siya nagpatulong man sa Malaysia para sa CityNet Conference. Madumduman, napilian bilang members ang CityNet Board ng Iloilo City sa papanguna ni Mayor Treñas. Nangin kahigayunan man ang CityNet Conference para makapalabot sang imbitasyon ang Iloilo City Government sa iban pang mayors kag key officials ng city gikan sa Asian cities para magbisita sa Iloilo. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol. Ginkumpirma ni Mayor Jerry Treñas nga pahanugutan ang mga vendors nga makabaligya sa sidewalk sumugod Huwebes, Disyembre 1. Para sa alkalde, kahigayunan ini para sa mga magagmay nga vendors para makabawi ilabi na matapos ng pandemya. Tradisyon na sa mga Ilonggo ang magbakal sa mga kinahanglanon samtang pasunod ang Christmas season. Kag ang sidewalk ang isagid sa ginabisitahan bangod sang barato nga mga baligya pang regalo. Open sidewalks kita starting December 1. Pero to be supervised by PSTMO para nga ang tao may lagyan man dyan po. Ginaobratan ni para makabuhi-buhi man ang mga sidewalk vendors na. Ang open sidewalks ang naandanan sa mga Ilonggo apang para masiguro nga mayaras ang alagyan, mga deploy sang personnel ang PSTMO. Importante ini suno sa alkalde para mapabilin ang kalinong kang katawhay sa mga mayor nga dalan sang syudad. Ang magapagawa sang executive order ang alkalde para sa implementing rules sa mga open sidewalks nga manginbasihan sa mga vendors. Luyag sang Iloilo City Government nga mahatagan sa oportunidad ang mga vendors nga makaganar sa pagsulod sang holiday season. Samtang, ginatapos naman ang EO para sa mga firecracker zones nga amo lang ang mahimo-baligyaan para sa bagong tuig. Tanan ini ang ginahandaan sang syudad kadungan sang pagbalik sa normal sang negosyo. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.